komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon naman sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Happy Chinese New Year sa aton iya nga mga utod nga mga Chinese. Sa subong man nga adlaw kita sang Biyernes, Pebrero 12, 2021. Kung wala lang sang pandemic, ang mga utod naton nga mga Chinese, ang dalan lakson subong nagapinula na. Nga may ara na sa mga ng term banderitas kung sa aton diri syempre. Pero sa ila lantern, red lantern ina nga makitaan nato alog dira sa dalan lakson. So kamusta din ang aton nga mga ka-aksyon nga nakatutok na sa subong iya nga hapon. Nag-prepare ko sang isa ka song para for Chinese New Year ko galing kay hindi gidi makapi. Well, anyway, daliwat sa aton mga ka-aksyon. Binigid sa aton iya nga mga members ng Filipino Chinese. Ari diri sa syudad sa Bacolod or sa Negros Occidental Mine. Happy Chinese New Year dira sa inyo. Kabatsyag ka mo subong do sobra ang kainit no. Naginas nga nagabiyahe ako padulong diri nakatuon gid sa akon ang kainiton. That's why na feel ko gid ang init kagina. But anyway, since na-mention ko ang angot sa siling kainiton, mag-share ako anay para sa aton man nga weather forecast nga ginpagwa man nga report sang Pag-asa. Ang
northeast monsoon o kon hangin amihan ang nagaapekto sa northern kag central Luzon. Ang western Visayas, kalakip ang Negros Occidental, kag syempre diri sa syudad sa Bacolod, naka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sa nga ulan bangod ini sang localized thunderstorm. Mahinay tugtog kasarangan nga huyop sang hangin nagikan nasidlangan padulong nabagat na nasidlangan ang mabatyaga naman sa kabugusan nga isla sa Negros kag ang baybayon mangin makanay tugtog kasarangan ang pagbalot. So, safe na sa aton iya nga mga kaaksyon nga nagapanaga. Ang adlaw kagina nagabutla ka mga lasis just kainas ang aga. Kag ang adlaw sa karon naman magatunod mga las 5:55 subong nga hapon. Ang temperatura yara karon sa 25 tugtog 31 degrees Celsius. So ay nga medyo mainit-init sa karon mapurupaang ang atong iyang mabatsyagan. Well, anyway, sa mga ka-action naton nga nakatutok na, ang amon nga text hotline, bukas naman niya para sa inyong mga mensahe. Nga, nakaroon pagkabasahon man ni Inday Ann. Ang amon text hotline, 0963-75-70874. Sa liwat, ang amon text hotline, 0963-75-70874. Kag sa mga ka-action man naton nga nakatutok sa Facebook Live, like and follow ang amon nga mga page kay dira makakuha ka man sang dugang nga mga information. Ang Aksyon Radyo Bacolod page kay dira makit-an nyo man ang amon nga mga faces. Ang amon nga mga nawong para ma-identify nyo kung sino si Inday Ann. So, sige, ano ba lang mga dapat manaton nga mga bantayan sa siniya nga tinion? Mahatag ko danay update angot ya sa aton nga mga information sa nasyonal. Kay may-ari naman bala sa mga panibag-ong report. Hindi ko gini madula ang aton nga information sa pag-share man sa inyo na hanungod ya sa bakuna or ang COVID-19 vaccine. Kay importante ni para sa aton para mangin aware kita bala kay may ara kon kay isa nga naghambalan bala nga makibot na lang nga ari na gali tapos pagka next day wala na bilin to ka mo na mga senaryo. So, dere, kung ikaw nagatutok subong, mapamatian mo kid ang pasunod. Ang una ko nga information nga i-share sa inyo na hanungod ini sa report. Kay ang DILG sa karon ginausisa iniho. Kay allegedly, may araya sang bakuna sang Moderna nga nag-abot sa Pilipinas kahapon Webes. Nagpanginwala diri ang DOH kay tidula man sila gina-expect nga mag-aabot. That's why nga sa karon palaligban ini sa bahin naman niya sa nga Department of Interior and Local Government. Local Government. Paano niya nga nakasulod ining kung matuod man ha? Paano ini nakasulod ang Moderna vaccine. So inakaron hatagan kuman or dugangan kuman ang detalye. Ang isa pa nga i-share ko sa inyo, ini natabo dito sa area sang Quezon City. I know nga familiar kita sining ginatawag nga UK variant sang COVID-19. Kay man dito sa area iya sang Quezon City, may isa dito ka barangay, may isa ka OFW nga patiner sa sining nga barangay nga kung sa diin aware naman sila aware na sila nga positive ini sa COVID-19 kag positive man sa UK variant sang coronavirus. Sino ang aware? Ang aware amo lamang ang recruitment agency. Ang problema dito sa gihapon nila ginpatiner sa isa ka apartment sa mention ko Barangay Commonwealth dito sa syudad sa Quezon. Nagresulta ini
sa 342 tanan ka mga individual o kung 90 ka pamilya ang ipaidalom sa contact tracing. So, makitaan ta na ano ang resulta kung hindi kita magpakig-angot sa aton iya nga lokalidad. Amo ni sa karon ang ginaproblema man sa local government sa syudad Isang Quezon. Kay ti, syempre ginakabalakan ang pag-disseminate sa information na para yang ang mga tao mag-upod sa kampanya sang magpa-inject or magpabakuna sa COVID-19 or batok sa COVID-19. O galing subong ho, another case kay 342 gid ka mga tao ang subject sa contact tracing sa karon. Bangod man nga sa posibilidad naka-interact ini sila sa isa iya ka OFW. Ang dugang sinakaron nga detalye akon man nga iga-share sa inyo. Kag sa na-mention ko na, subong, ang aton iya mga utod nga mga Chinese, ang aton mga friends nga mga Chinese, naga-celebrate sa karon sang Chinese New Year. Ano subong? Year of the Metal Ox ang gina-celebrate or ang sapat ang sapat for this year. So ina-share ko man karon sa inyo para iya sa aton nga FYI. Ang ako ni nga i-detalye sa karon sa inyo angot sa Chinese New Year kon ano bala ang mga may ara sa nga Chinese New Year nga ginahiwat, ano ang pila nila ka mga tradisyon, inakaron pamatian naton kay para makahibaluman kita sa ilaya kasaysayan. So sige, syempre bantayan man naton ang sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Ang aton nga letter sender sa karon nagpatawag ini siya sa kay Len. Isa ka babae. Medyo daw bugat ning iya nga problema, but anyway, pinakaroon aton man nga pagapamatian. Dala na dira ang advice man nga mahatag ni Tita Wilma sa iya. Kag syempre, ang aton man nga horoscope of the day aton kapalaran for today sa subong nga naga-celebrate sang Chinese New Year. Alauna 45 na kita. Sa akon nga pagbalik, pagbasa man sa nga detalye sa akon agin headlines kagina nga mga report sa national. Apang antes, yari anay. Aton dahil ay mga kauturan nga nagakinanglan bala sa mga fresh flowers, mga labas nga mga bulak para sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang ko guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamara wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamara insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangka. Mayong hapon sa aton mga ka-aksyon nga nakatutok sa aton iyang Facebook Live sa kay Ma'am Atia Kim Iriman or yes, nga naga-monitor dira sa Banwasang Morsha. Sa kay Sir Romeo Samiliano Jr.
Good afternoon. Tamyaw lang ko mga taga-Hagimit sa La Carlota. Sige, sa kay Sir Noel Amar. Mayong hapon. Tamyaw ko lang ang friend ko nga si Ma'am Vanessa Mayo. Si Ma'am Vanessa Mayo nga nag-monitor dira sa Minnesota, sa America. Sa kay Sam Delay, please help us. Ay, okay. Yes, ma'am, nakitaan ko actually ang imong gin-share man. Do may gin-assign ding akon nga ang amon nga head nga magatutok sini ma'am. Thank you so much gid Ma'am Sam Delay. Sa kay Ma'am Homa Laman mayong hapon. Sa kay Sir Noel Amar dan sharing na kuno. Thank you so much. Sa kay Ma'am Cathy Ver nga naga-monitor man. Thank you so much. Sa kay Philip John Celis mayong hapon. Sa kay Sir Martin Aliling, good afternoon po, watching from Imos, Cavite. Thank you so much. Sa kay Sir Eddie Lawus, nga naga-monitor dira sa Cane Town, Victorias, kaupod si Nanay niya Sabela. Okay, sa kay Christine Joy Makawili, ngayong hapon, tamyaw ko family, Lunyes, sa Hacienda Isabela, La Castillana, kag Tito Kuda sa Balay, Tito Albert Batonesan, kag kay Mama Lorena, pati sa bata ko, miss ko na kamo, salamat gid. Watching live from Muntinlupa, Manila, kag stay safe and God bless. Okay, thank you so much man. Sakay Irene Gante Juanitas Pitua. Good afternoon, Miss Antamia ko lang ang Pitua kag Gante family. Sige, thank you so much. Sakay Sir Alex Montesa, mayong hapon. Sige, naga-monitor dira sa may tumuntong Banwas ang Ibi Magalona. Kay Ma'am Suzette Alunan, mayong hapon. Kong Hei Fatsoy. Sige, salamat. Sa kay Romeo Samiliano Jr., tamyaw niya lang Bless May Padilla sa Barangay Hagimit. So, sige, standby ka tadanay para sa akon nga idugang karon nga share nga information sa inyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA pamangkot to nagligad para pamaninga ni nawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran.
Sa tunga sa mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom. Action Radio Philippine Standard Time, 1:53 na kita, kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gyapon ninyo kaupod ini si Inday Ann, talos temporaryo sa kaya Tita Wilma Sugaton. Okay, this time, tiyo na sa pag-share man sa inyo sa gin-headline ko kag ginabalat. Okay, unahon naton ang ining issue. Issue sang Moderna vaccine nga allegedly kuno nakaabot na sa Pilipinas. So sa karon ginausisa sang Department of Interior and Local Government o kon DILG ang ginaligar pag-abot sa Moderna COVID-19 vaccine sa Pilipinas. Okay, Action JM. Pwede ko makaayo sa mo, Action JM. Pwede ka di danay kakanto, Action JM. So, siga, saliwat sa aton iyang detalye. Ginhimo ni DILG spokesman under Secretary Jonathan Malaya ang palayag kasunod sang report nga may mga pulis nga nag-implementar sang contractor's tax sa pag-abot sang nasambit nga bakuna. So sunod diri kay Malaya, nakig-angot na siya sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere kag ginathag nga ang Department of Health wala iya sang ginapaabot nga bakuna nagikan sa Moderna. Nga ginaligar, nag-abot ini kahapon adlaw sang Huwebes. Pathag pa ni Malaya ang contractor's tax, isa ka local tax nga gina-implementar sang mga local government units. That's why nga nagpatag si Malaya nga ang ginbakal sa mga LGU ginapaabot pa iya sa third quarter sang 2021. Kaga ang isa pagid nga ginathag man ni Malaya, wala sang poder ang pulis nga mag-impose sang tax bangod iniya trabaho sang Bureau of Customs. So ina balantayan nga mga balita kay para may baluan ba na kung paano diin ini naghalin sino ang nakapalusot sina diri sang bakuna sang Moderna kon mapamatudan. Kag syempre, ang isa ko pagka-headline, ining 342 ka mga persona nga gin-subject sa contact tracing sa syudad sang Quezon bangod sa kasuman sang UK variant sang coronavirus. Sa report diri naglabot sa 90 ka pamilya o kon 342 ka individual ang gin-subject sa contact tracing sa barangay Commonwealth sa syudad ini sang Quezon matapos nga isa ka overseas Filipino worker o kon OFW nga naga-atiner sa nasambit nga barangay ang nagpositibo sa UK variant sang coronavirus. Suno diri sa kay Francis Adante, ang officer in charge sang barangay, kalakip sa himuon or sa ginpatigayon nga contact tracing ang 50 ka formal workers, 15 ka mga senior citizens, 2 ka mga nagabusong, kag 8 ka mga kabataan. Kita mo lang, amo ni ang problema kung wala nagasunod. Nakapatigayo naman sang swab test sa 105 ka individual ang lokal nga gobyerno sang syudad. Kag sang ginpamangkot si Adante kung paano nga natabo ini nga damo-damo ang nagkalaapektuhan. So sa pag-usisa,
ginsaylo gali isang isa ka recruitment agency ang OFW sa isa ka apartment sa Barangay Commonwealth sadtong Enero 21 matapos ini nga nagpositibo sa COVID-19 kag wala man lang sang koordinasyon sa lokalidad. Dugang pa diri nga ang nasambit nga OFW bulan pa sang Nobyembre actually sa nagpauli ini siya gikan sa Korea kag liwat nga nagproseso para iya mag-apply sang trabaho padulong naman sa Taiwan. Kag syempre bilang protocol isa sa gin-required amo ang pagpa-swab test or RT-PCR nga ginhimo sadtong Enero 17 sa diin, nagpositibo ini siya sa COVID-19. Amo na tong natabo nga pagka-positive niya, dito siya iagin butang sang recruitment agency sa isa ka apartment kag wala malang sang koordinasyon sa Barangay Commonwealth. Bulan sang Pebrero o konsining karon na lamang sang madiscover nga positibo ininggali ang OFW sa UK variant. Kaya mo na ang lapses nga nahimo sang isa iya ka recruitment agency kay tungod madamo sang nagkala apektuhan. Action Radio Philippine Standard Time, 1:59 na kita. Amo na karon ha, balantayan naton from time to time mamati kita sa mga information about it kay para mangin aware kita sa mga nagakatabo. Kaya dapat amo na lesson learned man sa mga individual. Kung may mga kilala ka mo dira, nabasi bala, nagpalusot lang gulpi, nag-abot lang dira sa inyo, wala amok balo kung diin sa iya naghalin. Mas maayo nga nagka-coordinate sa barangay. So, sige, this time, tiyo naman sa pag-shares na ni Inday-an sang ginahiwat sa karon iyang adlaw. Ang Chinese New Year. Wala ko sa may ma-play kay wala man to nag-copy ang akon din nga gin-copy sa akon nga folder. Hindi di siya ma-play. Ihan ang natabo base na Chinese New Year man siya. Well, anyway, ang Chinese New Year ko ginatawag man ini siya nga Lunar New Year. Isa ka tuigan ka 15 ka adlaw nga festival sa China kay syempre sa mga Chinese communities sa nagkalain-lain nga parte sa bug-os nga kalibutan. Dili syempre sa Pilipinas may ara kita diri sa Chinese community, di ba? Ini nagaumpisa sa new moon o kung pag-una nga pag-ugsad sa bulan sa tunga-tunga sang Enero 21 tubtob Pebrero 20. Kay man ang mga Chinese nagabasi ini sila sa Western calendar. Ang kapiyastahan nagalawig ini tubtob sa liwat naman nga pag-ugsad sang bulan. Tisubong nga tuig Pebrero 12 ang Chinese New Year nga gina-celebrar sang aton iya nga mga utod nga Chinese. Ang holiday kun nga ginatawag man ini siya nga Lunar New Year, bangod ang mga petsa sang selebrasyon, if ma-notice ninyo, nagabase sila ya kung saan ang mag-ugsad ang bulan. That's why nga sometimes ginatawag siya nga Lunar New Year. Ang mga mid-1990s nga mga tao dito sa China sadto, ginahatagan ini sila sampito ka adlaw para iya nga sa pagpahuway. Pagpahuway sa trabaho sa tiun sang kada Chinese New Year. Ini man ang simana ang para iya sa relaxation ang gindesignar para sa ginatawag nga Spring Festival. Ang terminolohiya nga ginagamit agud nga ipathag ang Chinese New Year sa kabilugan. Bag-o man ako na gani ka-discover nga ang Chinese New Year gali Action JM, Action Nouns. Ginbasi ini siya sa isa ka maragtas. Kasi syempre ang mga sinanguna nga mga tao mahilig dabay sa mga damo ganing mga stories about mga legend, di ba? So, ang Chinese New Year, isa man gali sa ginbasihan sini, amo ang maragtas.
Ini may angot sa isa kuno ka makahaladlok nga tinuga. Sa aton di local term to diriya aswang, o di ba? O ti ang term ko lang makahaladlok nga tinuga. Nga ginatawag ini siya kay niyan. Sa English nga pulong year. Kung sa aton di Ilonggo tuig. So, ining sinihan ko no, ay nag-atake sa mga tao sa pag-umpisa sang bagong tuig. Ining ginasalakay niya ang mga villagers sa isabi ka barangay. Apang ang nasambit nga tinuga, nahadlok sa tama kagahod, masanag nga suga, kag nagaduag pula nga mga bagay. Kag iniman ang rason kun nga ginausar ang mga nasambit nga na mention, ang mga nasambit ko agud iya nga palayason. Palayason ang ining makahaladlok nga tinuga. Kay syempre, ang mga Chinese, ang mga pagtuos ng Chinese, ang selebrasyon sa Chinese New Year, ginalantaw ini siya bilang nagahatag balasang good luck sa ila, kag prosperity sa ila kabuhi. Ila ini ginaupdan sang pagplastar fireworks, kag pagsuksok sang pula nga bayo kag dekorasyon. Amo na kung wala lang sang pandemic, damo kita may makitaan nga Chinese people nga nakasuksok. Pero kung updated ka naman sa Facebook, abe, may mga friends ka dira nga mga Chinese, makitaan nimo ang ila sina nga ginilisan ina siya. Ginilisan nilang ilang nga profile picture nga nakasuksok sila sang pula, or ang iban gani may nakabutang ang Chinese man sang pag-greet nimo sang Chinese New Year. Okay, ang madugang pa naton nga ma-share angot iya sa Chinese New Year nga ginatawa. Ang mga kabataan ginahatagan sang kwarta nga ginasulod ini sa pula nga envelope. Sa aton di muna action JM ang tikoy. Hindi na sa amo. At sige, ang pati ko si mo ha. Okay, dili lang kita, mastik lang kita sa pula nga envelope. Dira ginapasulod ang money agud ya ihatag sa mga kabataan. Ang Chinese New Year amo maning tion nga ang mga miyembro sa kada pamilya nagabisita ini sa ilaman syempre mga himata. Kag ang iban may mga tradisyon man nga ginahimo ini nga panahon para sa pagdumdum sang ila iya nga nagtaliwan na nga mga himata. Pila pa sa mga tradisyon sang Chinese, amo ang pagpaninlo. Ginatinluan gid sang maayo ang ila iya sulod balay, gwa balay. Agud kuno mapaiway. Agud nga mapahalin ang bad luck. Ang iba naman niya nga tawo nagapreparar kag naga-enjoy sa espesyal nga mga pagkaon. For sure, ang mga ka-action nato nagkalantaw kamo dira sa mga Chinese movie, di ba makita naton? Mga Spring Festival, amo na siya gali ang iya ka Chinese New Year. Ang ulihi nga event sa Chinese New Year ginatawag naman nga Lantern Festival. Sa diin, ang mga tao nagapakabit sa glowing lantern o kung may suga nga lantern o kung ila ini ginabit-bit para iya sa nighttime parade. If makitaan ninyo ang simbolo sa Chinese dragon, makitaan naton kay man inigali nagarepresentar para sa good fortune. Ang dragon dance naman amo ang highlight sa festival celebration sa nagkalain-lain nga mga lugar. Ini nga proseso ginalakipan sang malawig, kag lain-lain color
nga gindesign nga dragon. Diba? Kung wala lang nito sa pandemic, damo kita sini may makitaan nga naga patik-patik. O, ay, sakto ko sa term action ng patik-patik. Maglibot balahaw sa mga balaligyaan sa mga Chinese. So, muna ang makitaan ni mo. Kag syempre, dala na dira ang mga tao nga naga-dance. Bit-bit ang amuni ang lain-lain nga design sang dragon. Okay. So, muna ang aton iyang FYI sa subong nga hapon. Ang jutay nga ma-share ni Indayan sa inyo kung ano bala ang ginatawag nga Chinese New Year o kung Lunar New Year man. So, sa liwat sa aton mga ka-aksyon, mga Chinese community diri sa Bacolod, Happy Chinese New Year. Tsakto ning pag-pronounce ko, Kong Hei Pat Choi. O, galang-alang ko kayo hindi gid ko pa hindi ko na masyado gid familiar, that's why naga-English lang ko sang ginalawag ko na lang Happy Chinese New Year. Well, anyway, 2:09 na kita, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa akon nga pagbalik, tiyo naman sa pagbasa sa nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Apang antes, yari anay. Sa ito na dira mga kauturan nga ay gusto Pasimbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Okay, pabalik diri sa aton nga Facebook Live greetings sa kay Amor Malayag. Mayong hapon, na monitor lang ko diri sa Barangay Hagimet La Carlota. Sa kay Christopher Corsiga Masmela, mayong hapon man. Sa kay Ma'am Suzette Alunan, good afternoon. Sa kay Christian Roa, mayong hapon. Sa kay Neil Brian Valois or Valoy, mayong hapon Indayan, ginatamyaw ko gali mayong hapon sa mga pumuluyo sa Purok 4, Ubay, Barangay Agisan. I'm watching This Is My Life now at Agisan, Himamaylan.
Hi, Ma'am Jean. Oy, si Sir. Good afternoon. Always naga-monitor. Sige, gong. Si. Hindi ko ba mag-pronounce yun isang Chinese. Basta, Happy Chinese New Year lang. Sakay. Alex Montesa. Liog na lang ko upda sa kahanginan ang mga abyanta nga masupog nga tagpalamati. 24/7. ARB Guillermo Clarito kag Tatay Fred Madrid. Sang Mabini Coral. Thank you so much, kid. Sakay. Ace Diaz. Good noon. Happy viewing na kami diri sa Saint or Street ni siya. Dap-dap. Barangay Lantad. Syudad sang Silay. Thank you so much. Sakay Ranilyn Homeboy Dumaklid. Mayong hapon. Kay Ma'am Rose Guevara. Mayong hapon man. Nga naga-monitor sa Ayala, Alabang, Muntinlupa City. Sakay Barredo Benny. Good afternoon. Greet lang sang happy 81st birthday ang mother ko nga si Gaudensia Giolege. Subong nga adlaw. Watching live from Hong Kong. Thank you. Sige, thank you so much man. Sekay Jason Alegria. Hello Indayan, I'm watching live on FB. Greetings lang kay dira sa Hacienda Aimee sa Cada City, Negros Occidental sa Oplas family. Thank you and God bless. Salamat man sir. Thank you, sir. Dumadunlan ko ba? Okay. Nagakasubo ang abyan ko kay nagaisahano na siya sa pag-celebrar. Sa mag-aabot nga pet sa 14, a single father of 5. Yawa na siya sa pagpangita sa iyang long-lost childhood sweetheart. Si Julia David sang ginsunugan kapis. Tagaiman siya sang paumpaw sa adlaw sang Konghe Fam. Lain naman ni imo ya sir man. Lalo nira ang ano to? Ang kwakoy. Amo man ganan ginahulat-hulat ko sir, pero galing kay wala gid. Sakay Zoraida Lozaro, mayong hapon. Kay Maria Lisa Denisa, mayong hapon man. Kay Gina Herona Fernandez. Sa kay Chris Lumangyaw. Pa-shout out kay nanay ko nga si Delia Abalye. Permigid siya nagapamati. Okay. Thank you so much. Kay nanay Delia Abalye. Sa kay Ma'am Virgie Olpinda. Good PM. Diane Monitor always from Celine Holmes. Sa gihapon. Thank you so much. Okay, kay Ma'am Boots Hitchanova, thank you so much. Sige, standby kita kag monitor na kamudra pamati para sa aton iya nga pagabasahon ko nga sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Pasumbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas ka balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Sa ato na programa, This is My Life. Sa
Bisag hapon, inyo kaupod ini si Indayan. O si Rajan Tan Villalon, dira sa Banwa sang Manapla, mayong hapon. Okay, and this time, tiyo na sa pagbasa man sang sulat, nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubong, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ay mag-ilaw sa daigdig. Sa riwat ang aton letter sender, nagpatawag lamang ini sa kay Len. Ang sulat ni Len, nagasiling, Dear Tita Wilma, kamusta? Tawagan lamang ako kay Len. Abi mo tita, ginabudlayan na gid ko sa akon kabuhi. Hindi ko kabalo kung maano ako. Kasado ako, pero 3 ka bulan lang ang amon nga pag-upod. Kay wala man ako sang luyag sa iya. Kagusto lang sa mga ginikanan ko nga magpakasal ako sa iya. Kag subong tita we, 6 katuig na ang nakaligad, halin sang pagbulagay namon, kag may migo na ako, kag gusto niya nga mag-upod na kami. Nakakadto naman siya sa balay namon tita, pero hindi gusto ang mga utod ko, kag ginikanan. Kay kuno, mapriso kami kung mag-upod kami, tita. Tita we, matuod bala nga mapreso kami kung mag-upod kami nga duha? Hambal pa sang magulang ko, bayaan man ang kukunos ang akon nga amigo, tita, sa ulihi. Ilabi na akon matak-an na siya sa akon. Pero, nakitaan ko tita nga palangga ako sang akon nga amigo. Kag isa sa halimbawa diri tita, ginhatagan niya ko gani sang kwarta. Bisan nga, wala pa kami magkitanay santo. Tita we, kabay nga mahatagan mo ako sang advice. Tungod, ginabudlayan gid ako sa karon. Ang tagpadala, Len. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:21 na kita. Yes, ato ang ginpadala ni Len. Wala siya, actually nag-ayo lang siya nga kung mahimo, hindi lang ibutang kung pila ang iya edad sa karon, kag kundiin ang iya nga address. Ang problema niya, tungod nga may nobyo siya sa karon, kag nagahagad na siya nga possible kung pwede na sila magpakasal. Ugaling, kay naga-worry siya, kay basi bala ini, ang pamangkot niya matuod bala nga mapreso kung mag-upod sila nga duwa sang iya nga nobyo sa karon. Sa imulen, ari naman ang advice nga mahatag ni Tita Wilma para sa imo. Mayong hapon sa imulen,
kabudlay sa nga imo nga sitwasyon kay nagpakasal ka sa isa ka lalaki nga wala ka man sang luyag. Amo siguro nga pagkaligad sang 3 ka bulan lamang nagbulagay kamo. Suno sa imo nga may migo ka na sa karon. Kag daw plano ninyo nga mag-upod bilang mag-asawa. Abi ni Mulen, husto ang imo nga utod kag ginikanan sa pagsiling nga basi mapreso ka kun dayunon mo gid ini. Bisan wala na kamo nagaupod sang imo nga bana 6 years ago na Pero nagapabilin sa gihapon ang imo status nga kasal kamo. Kag sa idalom sang aton layi, hindi mahimo makapakasal ang isa ka individual kung kasado pa ini. Pwede ka mapasakaan sang kaso nga adultery nga may dako nga salabton sa idalom sang aton layi. Ang pinaka mahimo mo diri siguro para mapadeklarar nga hindi na valid ang inyo kasal, amo ang pagpetisyon para sa annulment. Medyo mahal ini kag malawig nga proseso. Pero amo lang gini ang solo nga paagi para nga maghimo ka or mahimo ka nga makapakasal sa liwat. Bisan ang ginatawag nga legal separation, wala sa gihapon nagapahanugot sa isa iya ka tawo nga magpakasal sa iban. Sa imulen, annulment langgid ang pwede makahatag sa imo sang ligwa para nga makapakasal ka sa iban. Mas maayo istoryahon nimo ang imo iya nga bana kung magpasugot siya nga ipaanal ang inyo nga kasal. Sa petisyon sa annulment, kinahanglan man ang pagpasugot sa magtimbang nga partido para nga mangin mas mahapos ang proseso. Kung daw wala na gid man lang kamo nagaupo dahil sa malawig na iya nga panahon, siguro tiuna nga mag-move on kamo para nga makapangabuhi suno sa inyo nga gusto. Apang tubtob nga wala sang annulment sa inyo kasal, magapabilin ang inyo estado nga kasal kamo sa isa kag isa, kag hindi mahimo nga magpakasal sa iban. Kag siguro sa katapusan, kung anuman ang inyo mangin desisyon, dapat kamo nga duha sang imubana ang maghimo sini. Nga wala sang kun anuman nga impluwensya sang inyo mga himata. Kamo ang apektado sini, gani kamo ang dapat nga maghimo sang desisyon. So yes, sa imo dira, sa amo letter sender, I know nga naga-monitor ka sa sumong iya nga hapon. Amo yato ang advice nga mahatag ni Tita Wilma para sa imo. Kabay nga makahatag ini sang gabay para sa imo yang mga plano. Kag maathagan ka sang imo man nga mga pamangkot sa karonlen. Sige, sa liwat madamo gid nga salamat sa imo len sa pagpadala sang imo yang sulat diri sa This Is My Life. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:26 na kita. Kag sa akon nga pagbalik, yun naman nga para sa aton nga horoscope of the day, aton kapalaran for today. Apang antes, yari anay. Ato na ni Dr. Pinoy School. Agapasimbanwa
nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag negro sanon inyong Okay, pabalik diri sa aton Facebook Live greetings sa kay Aloha Malik. Tami ako Nelson Silaya, happy listening. O sige, sa kay Ma'am Jean Hisolgon na mayong hapon man. Kay Ma'am Cory Vidaha nga nagalantaw sa Subong. Watching ko no from Kuwait. Thank you so much. Kay Ma'am Inday Blaza, mayong hapon action an. Nagapamati samtang nagapahuway-huway. Ma'am, hindi magtulog ha. Patapusa ang akong program, char. Thank you so much, Ma'am Inday Blaza. Kay Kapsulita Tableta. Good afternoon and happy listening to Nang Nits. Sige, thank you so much. Kay Ma'am Sherilyn Oro Javier. Good PM action. Indayan, always naga-monitor lang kami diri. Barangay 2. Thank you so much. Sa kay Aksyon Bia Jonathan, ang akon karon nga face mask ha. Sa kay Roland Octavio, kay Benny Barredo, mayong hapon. Kong Hey Fatchoy. Sa kay Sir Romo Pasaporte, mayong hapon. Wala kita da action Romo. Sa kay Kativer, ay di na ko to. Wait, okay. Sa kay Ma'am Cathy Vern, nag-monitor ko no, si Ma'am Nora V-Ray nisa, Seridon, Barangay Araal. Good PM. O sige, thank you so much. Sa kay Noel Amar, nagahigop ko no sang sabaw, sang laswa. Abaw, kanamit ina. Sa kay Ma'am Jean Oy, si Sarah, thank you so much, mine. Sa kay Donald Dagandan, mayong hapon. Di na ko to. Okay, sige. Thank you so much, Ged, sa inyo iya nga pag-monitor. Sa kay Sir Roland Octavio Saliwatas. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-tutok kag continue man nga pag-monitor sa program This Is My Life. Kay nagatalo subong si Inday Ann. Okay? God bless and halong kita tanan. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse,
balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Pagkolon kag negosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon. Alas 2:34 na kita kag pabalik diri sa aton programa This is My Life. Sa gihapon inyo kaupod ini si Inday Ann. And this time, tiyo naman sa pagbasa sa aton iya nga horoscope aton kapalaran for today. Subong man nga adlaw sa Chinese New Year, Pebrero 12, 2021. Unahon nato ng mga Aquarius, Enero 20, tubtob Pebrero 18. Maayo ang desisyon nga magnegosyo bangod magpadayon. Magpadayon kuno ang sulod sang kwarta. Apan maghalong lang ha kung mahimo tipid lang sa imo dra yang mga ginansya para man nga maka-invest ka pa sa iban yang mga negosyo. May ara sa mga may ara ka sa karon Aquarius sang wala ginapaabot nga mensahe nga babaton pagi sa social media. Sa mga Aquarius lucky numbers sa 53, 27, 45, 41, and 15. Marigold yellow is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19, tubtob Marso 20. Uy, nagaog yun sa karon sa imo ang tiyempo. Nga mag-umpisa naman sa panibag-o nga negosyo, Pisces. Hindi lamang pag-intrahan sang sugal kay sigurado di negative nang magaresulta. Sa imo Pisces, lucky numbers at 23, 56, 39, 43, and 15. Ruby red is your lucky color. Para naman sa mga Aries, Marso 21, tubtob Abril 19. Oy, manami ang epekto sa meditation. Tanan nga gusto mo, imo iya nga makuha. Kag padayon man nga mag-abot sa imo ang swerte, Aries. Lucky numbers at 23, 37, 58, 41, and 13. Dollar green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tubtob Mayo 20, ang cooperative component sa proyekto. Nag-assemble pag may maayo ini siya nga epekto para sa pangkabilugan. Ay, di ba kung may ara ka mo sa kooperasyon sa isa kag isa tuod? Wala ka mo dra binaga inisipay.
Basig matapos ang obra, pagtapos, kanami pa sang resulta. Sa mga Taurus, lucky numbers 53, 26, 39, 41, and 11. Mango orange is your lucky color. Sa mga Gemini, Mayo 21 tutob Hunyo 21. Likawan ang ginatawag blame game. Binabalang ibasol mo sa iban. Tutuod nga makitaan mo wala kaya sang sala. Galing kay ti dapat mo man ikonsiderar ang sitwasyon. Mag-istorya sa nga kalmado para iya nga mag-intsendihanay ka mo sa tanan nga bagay. Sa mga Gemini, lucky numbers 33, 46, 58, 12, and 21. Mango orange is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 22, tubtob Hulyo 22. Ma-eksperyensya mo ang serendipity. Nagaugyon ang oras, ang lugar, kag ang tao nga kinahanglan sa natalana nga panahon. Sa mga Cancer, ang adlaw subong, happy ka. Sa mga Cancer, ang inyo naman yung lucky numbers 43, 56, 28, 13, and 31. Tulip pink is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. O sa akon nga pagbalik, dugang pagid naton nga mga horoscope, ang mga nabili naton nga horoscope. Apang antes, anay. Kita para man sa itong coffee break, dugay-dugay, o pwedeng Zenton Plus Coffee. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang Okay, last portion sa aton yung Facebook Live greeting sa kay Daphne. Daphne Abaling Camon Belnas. Happy listening sa kay Tatay Jotay, Jenin, Mary Ann Paning. Naga-tune in kami diri sa FB Live sa issue Kawayan. Sige, thank you so much, good ma'am. Sa kay Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good afternoon, Inday Ann. Please greet our office mate, Joel Belyaza, on his birthday today. Thanks and God bless. Happy birthday dira sa kay Joel Belyaza. Ikapila na naman. Secret lang Okay. Ay kay Ma'am Carol Montoya, mayong hapon. Action an kong hey Fatchoy sa imo. Ari, naga-monitor di sa gihapon via FB Live sa Manila. Sa may ni sila, Quezon City printing office. May ihatag ako sa inyo. Sige. Char. May ihatag ko na si Ma'am Carol. Ipadala niya para kay Ann, Dorel, Eden. Ipadala niya kay Action Boy Duran next week, LBC. Thank you so much, Ma'am Carol Montoya, kung ano man ina. Okay. Sa kay Nening Malu, good afternoon. Do ko familiar ni kay Ma'am Nening Malu. Do per mini siya kakabatian nakon. Sa kay John Poloxin, hello, good afternoon from Barangay Pahanukoy, sa lugar ko no ni Action Eric Magbanwa. Sige, salamat gid sa imo dira, Sir John Paul Luxin. Saliwat, madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-monitor sa subong iya nga hapon. Halong kita kag saliwat. Happy Chinese New Year sa aton nga mga ka-aksyon, ilabi na sa mga Chinese community nga naga-celebrate sa nga nasambit iya nga selebrasyon subong adlaw. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page, pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is
Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siling Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang nilsing nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Uy, mahimo nga magadagsa ang mga order sa imo leyo. Apang magalong lamang ha sa pagkapot sang kwarta. Sa imo leyo, lucky numbers 33, 35, 49, 52, and 11. Jade green is your lucky color. Yes, Action Eric. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23, tubtob Setyembre 23. Dapat mangin kalmante ka sa pakigasugilanon para iya nga mag-athaganay ka mga duha. Mas manami pag ina, kaya tungod manami man ang resulta kung mag-istoryahanay ka mo sang matawhay. Sa mga Virgo, lucky numbers 54, 38, 21, 13, and 31. Pearl white is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24, tubtob Oktobre 23.
Kung may ara ko no sa ginatawag bala nga di buenas ka. May ara man kun ka isa sa mga ano tawag na no, kadimalasan. Pero sa imo yung part libra. Ang isa kuno kadimalasan or kadimalas abi nga transaksyon sa karon, blessing in disguise gali ina para sa imo. May isa ka VIP nga tao na maka-notice siya sa imo libra. Sa imo libra, lucky numbers 43, 56, 38, and 22 and 11. Scarlet red is your lucky color. Kag para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 tubtob Nobyembre 22. Importante man ang kooperasyon. Pero sa imo bahin Scorpio, tungod sa imo niyang personal bala or sa physically, ang tao amo iyang magapalapit sa imo. Ang tao amo iya ang makiga kooperar sa imo para sa handom nga kaayuhan. Ikaw Scorpio ang makabig nga perfect timing sa mga tao nga nagakinahanglan sang kooperasyon. Sa mga Scorpio lucky numbers 33, 46, 28, 52 and 12. Electric blue is your lucky color. Kag para naman sa mga Sagittarius, Nobyembre 23 tubtob Desyembre 21. Subong ti given na gidman health protocols kinahanglan naton sundon. Face mask, face shield, kung may available ka dira nga alcohol bisan sa gamay lang dira nga suludlan pagbalon. Kag syempre diri sa Bacolod gina-implement ang backtrack. Ina pang secure na nga daan. Kung man sa imo dira sa Sagittarius basi may plano ka maglagaw sulod abi sa mall. Sigurado kung kulang ka for example face shield, hindi kagit kasulod. And even gani sa mga sarakyan, de pasahero nga sarakyan, antes ka pasakaon sa ila dira nga konduktor, mismo abi ang driver, dapat may mapakita mo nga may dala ka nga face shield. So sa mga Sagittarius, lucky numbers 43, 56, 29, 35, and 15. Sapphire blue is your lucky color. At para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22, tubtob Enero 19. Ang kaayuhan ko no, ang kadalagan, hindi lamang nagabase sa kwarta nga imo yang nga ara sa imo sa karon, kundi bisan ang pag-appreciate man sa mga nakakita sa imo. Dapat i-considerar mo ina. Walang siling nga kung may ara na gani, kung ara ka na sa babaw, hindi man magpasobra, hindi man magtinika. Ibalik di man ang imo nga mga kaupod nga before ara sa imo nagsuporta, naghatag sa imo buli, samtang nagatinguha ka pala. Sa imo ka Capricorn, nagasaka man ang income mo sa karon. Sa mga Capricorn lucky numbers 33, 48, 56, 13, and 35. Cinnamon brown is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:51 na kita. Kag inyo ginpamatian ang aton iyang horoscope of the day, aton kapalaran for today, subong nga adlaw sang Chinese New Year. Si Lily King, good afternoon. Have a wonderful weekend. Sige, salamat man dira sa imo. Okay, alas 2:52. Sa aton mga ka-action, di nyo kudanay para sa aton nga Orasyo Imperata.
Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanan. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo bakolod sa luto sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolon man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilikan. Padayon Action Radio. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. Okay, tiyo naman sa pagbabay ni Inday Ann. Abang antas para anay sa aton nga Bible verse for today. Gikan sa John 1, chapter 4, verse 18. There is no fear in love, but perfect love drives out fear, because fear has to do with punishment. The one who fears is not made perfect in love. Sa ngalan ni Tita Wilma Sugaton, ang regular nga anchor woman sang This Is My Life, inaman ang inyo alagad, ini si Inday Ann. Madamong inyo salamat. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Something's happening. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!